Anay empleyado sang City Health Office ginrescue sa mga katapo sang ICER sa sulod sang iya puluy-an bangod sa iya makaluluoy nga kahimtangan. Nakatutok, John Sala, eksklusibo. Ining aktual nga pag-rescue sa 49 anyos nga babae nga sa sulod mismo sang iya puluy-an sa barangay Zamora, Iloilo City proper matapos makabaton sang impormasyon ng mga katapo sang Iloilo City emergency responders na tuhoy sa iya kahimtangan. Halos tulaan na lang nga ginputo sa panit sang maabtan sang ICER kag daw nabudlayan na magginhawa. Suno sa mga ingod balay sini nagkadiferensya sa paghuna-huna kumalin sang napatayang iya iloy sang nagligad nga tuig. Pagsek sa pirunigwang sa amon na sitwasyon niya kado naglain ang ulo yan na. Amon na siya sitwasyon magpatay sa nanay amon na siya. Di siyempre wala sa may nakaon. Nanay ang daan to bulag man di kita tinag amon na siya. Nag-stress na siguro sa nadalma na lang sa way gagwa-guwa. Pero ginabuligan naman diri sa mga pumuloyo diri galing hindi man sa magbaton, kung kuwaon niya man ipangatag niya man kay base kuno bala mahiluan sa bala. Nagaisahano na lang nga nagakabuhi kag yara sa Romblon kag Baynila ang iya mga kauturan. Gilayon naman ini nga gindala sa ospital para madapatan sa nagakaigo nga pagbulong. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.